Nagapanawagan ang direktor sang Haro Archdiocesan Social Action Center nga ugyunan ang patigayunon nga transport strike sa Abril 21. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Monsignor Militon Oso, iyaging pahayag nga hindi lang driver sang apektado sang nagtimbuok ang presyo sang gatong kundi pati ang tanan. Suno kay Oso, pananglita na magmadinalagon ang resulta sang strike, hindi lang driver sang makabenepisyo kundi pati man ang iban nga mga tawo. Una na nga ginpahayag sang No to Oil Price High Coalition nga magaupod ang unconsolidated kag consolidated jeepney sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa patigayunon nga transport strike kung sa diin may untat biyahe kag untat pagpatughong. Ang panawagan sang amo nga strike amo ang pagpauntat sa pagpatughong sang mga pampubliko kag pribado nga mga salakyan agud mabatyagan man sa mga oil companies nga makulaan sang isa ka adlaw nila nga income. Pahayag sang koalisyon, luyag nila nga ipakita sa gobyerno kag oil cartels ang pabasko nga paghugpong batok sa sobra-sobra nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ginpanawagan man sa gobyerno nga isuspend anay ang klase kag ang trabaho sa amo nga adlaw agud nga indi man mabudlayan ang mga commuters. Sa amo nga transport strike, liwat nga ipanawagan ang pagsuspend sang excise tax sa gatong kag pag-repeal sang all deregulation law. So ginapanawagan gid naton ang tanan, buylugan ang panawagan sang transport nga kun mahimo untat biyahe kag indi magtughong sa sina nga adlaw. Ang isyu tungkol sang pagtimbuok sang presyo sang langis nagaapekto sa tanan, hindi lang sang driver kundi sang tanan nga pumuluyo sang aton pungsod, sang aton probinsya, sang aton syudad. So para gid ini sa tanan, sa indi makahangop ang isyu nga ginabitbit hindi lang para sa driver, issue mo man. So I hope mabuksan ang imo panghuna-huna kag buylugan ining panawagan, updan naton ang pagpatigayon sining transport holiday kay indi lang ni kausa sang mga drivers kundi kausa naton tanan. Everybody is affected in this energy emergency.